Mayong gabi, mga katuran ko kay Kristo. Yaring atong mga atensyones para sa pagsaulog naton sang anticipated mass para sa ika-16 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Para sa kalagdanday Jennifer kag Maria Laura, offered by Patria Family. Para sa kalagdanday Simplicio Senior, Simplicio Junior, James Senior, John kag Rosalenda, offered by Mr. and Mrs. Janet Haranilla and family. Para sa kalag ni Josefina, offered by Kapauan and Valencia family. Para sa kalag ni Sandy, offered by May Mercurio and family. Para sa kalagdanday Isidro, Rosario, kag Primitivo, offered by Mr. and Mrs. Rhea Kapauan and family. Prayer for the repose of the soul of Ronelo on his third year. Maria Lota Abrot on her birthday today. And also thanksgiving for good health and blessings received by Abrot family. Thanksgiving is offered to Teresa Escarrera for good health always. Thanksgiving is offered to Jeneline Hutay on her 60th birthday tomorrow, July 21, offered by Sayo family. Kaya nga yung mga sponsors, Mr. and Mrs. Carlos Valdez and family, Mr. and Mrs. Irilyn Cuno and family, Miss April Rose Escarrera and family, Mr. and Mrs. Ifipanya Tabuyok and family, Mr. and Mrs. Rodelen Failman and family, Miss Sheila Marie Kapauan and family, kag Mr. and Mrs. Don de Ledesma and family. Ang pulong sang Dios sa sininga Domingo nagapakilala nga ang Ginoo maayo nga manugbantay sang iya katawhan. Paagi kay propeta Jeremias, ang Dios nagpaandam sa mga pangulo nga nagapabaya sang ila katungdanan. Dayon, iya ginsaad nga magpadala siya sing manugbantay nga magatipon sang panong kag mag-aalagad sa sini. Si Ginoong Hesukristo ang maayo nga manugbantay. Nagatawag sa aton sa sini nga Eucharistia, sa diin iya kita ginapabaskog paagi sa pulong, lawas kag dugo. Gani magpalapit kita sa iya nga may pagpasalamat kag pagsalig. Ang aton celebrante amo si Reverend Father Julius Jacobres. Palihog magtindog ang tanan. Panginoon, umawit ng kagalakan.
Tungod sa aton mga intensyon, magasugot kita sa aton selebrasyon sa ngalan sa Kamay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa iyo. Agud na maging takus kita sa pagsalaba sa Santos nga misa, kilalahon naton na ang aton mga sala. Tanan, nagakonfesar ako sa Diyos. nga makagagahom sang tanan. Kag sa inyo mga utod, kinakasala ako matuod sa unahuna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya, sa konsala, sa kundako nga tuod nga sala. Busa nagaampo kay Santa Maria Berhen gihapon, sa tanan nga mga iles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, ik-ampo niyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Diyos nga mahagahom kag sa napatawad naton mga sala. Dito ang kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Sa mga tao nga may mayusing ka.
sa mga muyo kita, o Diyos nga mo namay, kaluoy kami nga imo mga alagad, kagdugangi ang amon, sa amon ang imo grasya, agod nga magkabuhi kami sing maligon sa pagtuo, sa paglaom, kag sa paghigugma, kag tungod sini, tumano namon, sing may tumano namon sing may katutom ining imo mga kasuguan. Ginapangayo namin ini sa imo pagi kay Hesukristo imo anak agamon Ginoo nga nagakabuhi kang nagahari upod sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Pagbasa gikan sa libro ni Jeremias. Daw ano kamangin kakulugmat ang paghukom sang Ginoo sa mga pangulo nga nagalaglag kag nagapalaplaag sang iya mga tawo. Amo ini ang ginasiling sang Ginoo, ang Dios sang Israel, sa mga pangulo nga dapat kuntani magatipan sang iya mga tawo. Wala ninyo ginatipan ang akon mga tawo, ginpaalaplaag kag gintabog ninyo sila. Karon silutan ko kamo tungod sang malaot nga mga butang nga inyo nahimo. Tipunon ko ang nabilin sang akon mga tawo gikan sa mga kapungsuran, sa diin ginpaalaplaag ko sila, kag dalhon ko sila pabalik sa ila duta nga natawhan. Magadamo ang ila mga kabataan, kag magamuad sila. Padalhan ko sila sa mga pangulo nga magatatap sa ila. Ang akon mga tawo, hindi na magkahadlok, ukon kugmaton, kag hindi ko na sila pagsilutan liwat. Ako, ang Ginoo, naghambal sini. Ang Ginoo nagsiling, magaabot gid ang tion, nga magapili ako subong hari sang isa kakaliwat ni David, nga mangin kaangay sa iya. Ini nga hari magadumala nga may kaalam, kag magahimo sing matarong, kag nagakaigo sa bugos nga duta. Kun siya amo na ang hari, ang mga tawo sang Huda may kaligunan, kag ang mga tawo sang Israel magakabuhi sa paghidait. Pagatawgon nila ina nga hari, ang Ginoo matarong. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ang Ginoo among akon manugbantay, wala sing makulang sa akon. Ang Ginoo among akon managbantay, wala sing makulang sa akon. Ang Ginoo among akon manugbantay, yara ang tanan nga ginakinahanglan ko, iya ako ginapapahuway sa mga latagon nga may malagtom nga hilamon, kag iya ako gintoytoyan sa mga linaw sang matinaw nga tubig. Ginhatagan niya ako sing bag-o nga kusog. Ang Ginoo among akon managbantay, wala sing makulang sa akon. Ginatoytoyan niya ako sa husto nga dalan, suno sa iya ginsaad. Bisan pa nagaagi ako sa dalan nga tama kadulom, hindi gid ako mahadlok. O Ginoo, kaikaw nagaupod sa akon, ang imo baston kag ang imo sungkod nagaapin sa akon. Ang Ginoo among akon managbantay, wala sing makulang sa akon. Ginabutangan mo ako sa lamesa sa madamo nga pagkaon, sa diin makitaan ako sang tanan kong nga mga kaaway. Ginisuan mo singlana ang akon ulo sa pag-abi-abi sa akon, kaginpaawas mo ang akon kupa. Ang Ginoo among akon managbantay, wala sing makulang sa akon. Sa pagkamatuod, ang imo kaayo kagugma mangin akon. Samtang nga nagakabuhi pa ako, kag ang imo balay mangin akon puloy-an sa walay katubtuban. Ang Ginoo among akon managbantay, wala sing makulang sa akon.
Pagbasa gikan sa sulat ni Pablo sa mga taga-Efeso. Karon sa paghiusa kay Kristo Jesus, kamo nga sadto anay nahilayo ginpalapit na paagi sa kamatayon ni Kristo. Kay si Kristo gid ang naghatag sa aton sing paghidait paagi sa paghiusa niya sa mga Hudeyo kag mga Hintel. Paagi sa iya kaugalingon nga lawas, ginrumpag niya ang pader nga nagahamulag kag nagapaaway sa ila. Ginwala niya ang kasuguan sa mga Hudeyo, lakip ang mga sugo kag pagsulundan sini. Agod nga matuga niya gikan sa mga Hudeyo kag mga Hintel ang isa ka bag-o nga tawo nga naghiusa sa iya kaugalingon. Kag sa sini nga paagi natigayon ang paghidait. Paagi sa pagkamatay ni Kristo sa krus, ginkuha niya ang mga pagdinumtanay. Paagi sa krus, gintingob niya sa isa lamang kalawas ang mga Hudeyo kag mga Hintel. Kagindala niya sila pabalik sa Dios. Gani si Kristo nagkari nga nagwali sang maayong balita sang paghidait sa tanan. Sa inyo nga mga Hintel nga sadto anay malayo sa Dios, kag sa mga Hudeyo nga malapit sa iya. Paagi kay Kristo, kita tanan mga Hudeyo kag mga Hintel, sarang makapalapit sa atubangan sa Amay sa isa ka Espiritu. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang Ang akon mga karnero nagapamati sa akon tingog. Kilala ko sila kag nagasunod sila sa akon. Ang Ginoo yara sa inyo. kagyaraman sa imo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Marcos. Himaya sa imo o Ginoo. Ang mga apostoles nagbalik sa kay Jesus kag ginsugiran nila siya sang tanan nga ila nahimo kag napanudlo. Madamo ang mga tawo nga nagpakadto pakari sa bagay nga si Jesus. Kaya ang iya mga gituton-an wala na gani sing tion bisan sa pagkaon. Gani nagsiling siya sa ila. Dali masaylo kita sa isa ka duog nga kitahanon lang agod nga makapahuway-huway kamo. Gani nagsakay sila sa sakayan na silahanon lang kag nagkadto sa isa ka maligwin nga duog. Pero madamo nga mga tawo ang nakakita sang ila paghalin kag nagdalagan pa kadto sa ginapadulungan ni Jesus kag sang iya mga gituton-an. Kag una pa sila nakaabot didto sang pagtakas ni Jesus, nakita niya ang tama kadamo nga mga tawo kag nagbatsyag siya sang kaluoy sa ila kay subong sila sang mga karnero nga wala sing manugbantay kag gintudloan niya sila sang madamo nga mga butang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pagdayaw sa imo o Ginong Hesu Kristo. Sa sining ika-16 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, ang aton pamalandong kuhaon naton sa Ebanghelyo, kaglantawon naton ang kaangtanan sang description nga kay si kay Jesus bilang maayo nga manugtatap ukon maayo nga manugbantay kag ang ginahatag niya bilang manugtatap sa aton tanan. Ang isa ka ekspresyon sang iya pagtatap sa aton amo nga makapahuway kita. Makita naton diri sa aton ebanghelyo may duha ka
hitabo nga nagapakita nga maayo nga manugtatap si Jesus. Una, sang natalupang danya nga ang iya mga apostoles way kapahuway, way sila nga ni kakaon, no? Siguro ambot nagapalamungol na tong mga apostoles, ukon daw may piraw-piraw ang mata nila, pero sige na sa ako, no? Hindi ko kita, no? Natalupang danya ina, kag nakita niya na dapat magpahuway ang iya mga apostoles. Sa bagay nga nagsiling siya, makadto kita sang maligwin nga doog, agud nga makapahuway-huway kamo. Mga utod, isa sa pagpakita nga si Jesus maayo nga manugtatap kay natalupang daniya ang kay nahanglanon sa iya mga apostoles sa pagpahuway. Ikaduha, sa pagkadto nila sa ila tani palahuwayan, no? Ang mga tao una pa sa ila, paano sila to kapahuway, no? Gani nga nakita ni Jesus ang mga tao kag naluoy gid siya kay madamo sa ila ang mga nagamasakit. Agad padayon si Jesus nagpatigayon sang iya pag-ayo sa ila agod makapahuway sila sa ila masakit. Kung sa iron mga utod, ang isa ka ekspresyon ni Jesus bilang isa ka maayo nga manugtatap amo ang paghatag sang iya mga ginatatap, iya mga karnero, kita sang pahuway, no? Pahuway sa tanan nga ba nga sahi sang kinahanglan naton pahuwayan, no? Kag sa sini nga tion lantaon naton sa aton niya kabuhi bilang tumuluo, bilang sumulunod ni Jesus, bilang mga karnero ni Jesus nga siya ang nagatatap sa aton. Kung sa yuron, paano ni Jesus ginapakita ang iya pagtatap sa aton sa paglantaw sa siningtion nga ginapapahuway niya kita. Katulad sa mga apostoles nga ginpapahuway niya, katulad sa mga tawo nga ginayo niya agod nga makapahuway sa ila mga masakit. Una, medyo wala gina siguro sang mabuluntir anay for the meantime, no? Kaya ang una nga pagpakita ni Jesus nga maayo siya nga manugtatap kag nagahatag pahuway sa aton tanan nga mga tumuluo, ano? Lantawan ninyo mga balasahon sa patay bla, no? Di bala? Ang akon kalag ginauhaw sa Dios. Tapos ang Dios amo ang maayo nga manugbantay, ang Psalm 23. Ginapapahuway niya ako. Kung sa yuron, ilabi na gid sa aton mga kauturan nga nagtaliwan, ang Dios hindi man makabatas nga ang aton mga utod nga naguna sa aton magpadayon nga nagamasakit. Gani nga gin papahuway na sila sang Dios. Amoy nang aton ginatuuhan, di bala? Kag ginapangamuyo naton sa nagtaliwan naton nga utod nga nagamasakit, gin kuha na siya sang Dios. Kay ang Dios nagdala sa iya sa lugar o kung sa sitwasyon nga wala na sang kasakit. Gin papahuway siya sang Dios. Mga utod, isa ina ka ginatuuhan naton proof o kung pamatuod nga si Jesus maayo nga manugtatap. Kaya ang maayo nga manugtatap nagaphatag sang pahuway, no? So sa mga utod naton nga nagmasakit nga nagtaliwan na gin papahuway sila sang aton Dios si Jesus nga maayo nga manugtatap kay hindi kabatas ang Dios, no? May mabulunter da, no? Gusto niyo magpahuway saan dayon? No, wala. Ang ikaduha, samtang kita diriya nga mga buhi, kita paya nga ari sa duta nga luhaan, pwede man naton ma-apply sa aton kabuhi ini nga sa adlaw-adlaw nga tanan, mabatyagan naton nga ang Dios maayo nga manugtatap kag sa kada adlaw sang aton kabuhi ginapapahuway kita sa Dios, sang Dios. Ginapapahuway kita ni Jesus, no? Sa ano nga paagi?
paagi. Para sa angkon, personally, siguro kung may tinion kita nga maglinong o kung magpangamuyo. Ara na yung problema, no? Pero ginaguyod ka ginakuru kalaw ay no? Do mga manok kita. Ginakuruting kita sang Dios, no? Nga sa tion sang aton kabudlayan sa pagpangabuhi, kada isa sa aton subong mayara ginadala nga kabudlayan sa pagpangabuhi, ginabuyo kita sang Dios nga magpahuway-huway anay katulad sang paghagad niya sa mga apostoles ay kapoy ka sa pagpanumdom sang problema mo sa sulod sang balay, kapoy ka sa pagpanumdom kung paano mo istoryahon kag disiplinahon ang imong mga kabataan, kapoy ka sa pag-deal sa imo nga uli anon nga ukangan. No? Pero ara gid na iya, no? Pero katulad ni Jesus nga nagaangkahangkat sang iya nga mga apostoles, dali ka mo anay pahuway-huway. Kagang inang pagpanghangkat siguro makita naton kung sa mga tinion sang aton kabuhi o kung sa adlaw-adlaw nga tanan magahatag kita sang kahigayunan sa pagpangamuyo. Katulad sa mga apostoles nga nagkanto sa maligwin nga doog, sa nga silahanon lang, kita man magapangita sang mga kalinong, agod nga makapangamuyo kita, agod nga makapahuway-huway kita, agod nga makarosaryo kita, agod nga makabisit kita sa Adoration Chapel, agud nga makabasa kita sa aton nobinaryo sa aton mahal nga Iloy o kung sa aton man nga mga debosyon sa mga santos, amo ina ang mga tinion nga ayhan makapahuway-hiway kita upod sa Dios. Ti ara ginagyapon ang problema, no? Pero kung makahatag kita sang tinion sa pagpangamuyo, at least makagulugin hawa kita kag kun balik kita sa pagatubang liwat sang sina nga problema, wala naton ginapadagyuhan, nagpahuway lang kita, at least mga batyaga naton nga may kusog naman kita sa pagbalik sa pagatubang sang sinang amuman sa gihapon nga problema. Pahuwayan lang naton paagi sa pagpangamuyo. Mga utod, amo ining pagpanghangkat sang Dios sa aton sa adlaw-adlaw naton nga kabuhi. Ang pagpanghangkat na ang Diyos nagabuyok sa aton sa pagpangamuyo. Kung ang siling niya sa mga apostoles, dali kamo sa pagkadto sa maligwin nga doog sa pagpahuway-huway, ang Diyos nagaagdaman sa aton, sa kada isa sa aton. Kung ano man ang ginadala naton nga mga kabudlayan sa kabuhi, ginaagda kita sang Diyos nga magpangamuyo, kag magpahunay-hunay, gamay sa pagpangamuyo. Kamo ang magapangita sa mga tinion sang inyo kahigayunan sa bilog nga adlaw kung sa diin ninyo ibutang ang inang tinion nga makapahunay-hunay kamo upod sa Dios o kon makapangamuyo. Sa bagay nga ang Dios nagahambal sa aton sa balaan nga kasulatan, "Come to me all you who labor and find life burdensome, and I will give you rest." No? Papahuwayon kita sang Dios. Kag ang para sa akon personally, no, ang pagpapahuway sang Dios sa aton kung magakadto kita o kung magahatag kita sang kahigayunan nga maglinong o kung magpangamuyo. Akon kaysa akon eksperyensya, kung di nakukabalo kung ano akon himuon la, no? Mga desisyon, may mga desisyon ako nga buhaton sa seminaryo, no? Kung ano akon nga dapat ihambal sa mga seminarista, sa akong desisyon sa bilog nga komunidad, no? Nagapahunay-hunay ako anay sa chapel, no? Problema gidi, no? Pero samtang ka pahunay-hunay ka, pagkatapos na kung isama maluwas sa pahunay-hunay, mapiyong-piyungan ka man gamay sa chapel, no? At least pagkatapos o pangamuyo, at least daw mulumag-ano ang pag-atubang mo sa ako niya personally sang problema o kung sa mga desisyon nga magahimuon. Kabay pa mga utod sa sining aton pagtililipon subong kag ayhan sa sulit-sulit ko, amoy ning rason nga gakitanay kita sa kada Sabado sang gabi sa Santos nga Misa, sa anticipated Mass. Kay ginabuyo kita sang Dios ni Jesus nga aton maayo nga manugtatap nga makadto diri sa chapel sa pagpahuway-huway. Pagkatapos sining Santos nga Misa, balik kita sa aton kaugalingon nga mga panimalay kag sa mga matuod-tuod nga problema
nga aton pagaatubangon, no? Muna siling isang mga pamatanon subong, no? Pagtapos sining santos nga misa, pagpahuay-huay naton sa Dios, no? Pagbaton sang kusog, paagi sa pagbaton naton sang lawas kag dugo ni Kristo sa Eucharistia, magwa kita diri sa gym, balik kita sa aton mga panimalay, makasiling kita nga the struggle is real. No? Isa naman kasi na kag i-look forward naman haton. Ang Sabado naman sa gabi, kita na naman kita diri, no? Amoy na ang kabuhi naton, no? Nga may mga tinion nga ginahatagan man kita sang Dios sa makapahunay-hunay kag upod kita diri sa sining santos nga misa, no? Na we strengthen each other by faith, no? Si Jesus ara sa lawas kag dugo ni Kristo kag ari kita bilang isa ka katilingban, no? Biskan na nagahipos lang pero nagapangamuyo sa isa kag isa. Kung ano man ang gina-struggle nimo, no? Kung ano man ang gina-struggle ko, ginadala naton sa Dios. Samtang gapahunay-hunay kita diri sa Santos nga misa, gina-lift up naton sa Dios ang kada isa naton nga mga concerns nga nagapabugat kag nagapakapoy sa aton, no? At least subong nagapahunay-hunay kita kag sa katapusan ang pagpahunay-hunay bala sa Dios nga nagapangamuyo kag kon aton lantawon sa pinamilya nga istorya, no? Sa kada Sabado sang gabi sa Santos nga misa, sa tanan naton nga mga lulukdohon nga problema sa pagbalik naton sa Dios, sa pagbalik naton sa aton panimalay karon, no? Kada semana, no? Kabudlay sang pangabuhi. Pero at least may gina-look forward kita nga Sabado sang gabi sa Santos nga misa. Kag kung sa pinamilya nga istorya upod sa Dios, at least may Sabado kita sang gabi para nga makapaapin-apin sa Dios. Pamalandungan naton ini. Magtindo kita tanan sa pagpahayag sa aton pagtuo. Nagatuo O sa Diyos amay makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kay sang duta. Nagatuo ko Iso Kristo enak nga bugto nga aton Ginoo. Naging panamkon sa lang sang Espiritu Santo. Kinbunag ni Santa Maria Birhen, insakit sugo ni Poncio Pilato, kinansa sa krus na patay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit kanagalingkod sa tuo sang Dios niya amay, makagagahom sang tanan. Gikan dito magaripa siya luwat sa paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatoko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagabanaw sa mga lawas, kaya sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. pagi kay Jesus ginapakilala sa aton sang langit nun nga amay ang iyagugma kag pagatipan sa aton. Sa dako nga pagtuo kapag salig mga muyo kita sa iya, sa kada pangamuyo ang aton sabat, Ginoo pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang mga nagapamuno sa simbahan kag sa gobyerno magsunod sa halimbawa ni Kristo nga nagkari sa pag-alagad, indi agud nga alagaran kag naghatag sang iya kabuhi para sa katawhan. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga buligan namon ang amon espirituhanon nga manugbantay, ipakita sa ila ang amon pagbaton, kag hangpon sila sa ila mga kakulangan. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga mangin matutom kami, hindi lamang sa dalagko nga mga butang, kundi sa ordinaryo nga mga buluhaton sa adlaw-adlaw. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ipaiway kami sa mga katalagban nga dala sang balatian, baha, sunog, linog, tigulutom, kag terorismo. Kabay pa nga bendisyonan sang Ginoo, sing madamo nga bunga ang amon pagtinguha kag pagpangabudlay. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa ang amon mga pinalangga nga nauna na sa amon sa pihak nga kinabuhi. Makaagom sing kapahuwayan nga dayon upod sa mga angheles kag mga santos. Mga muyo kita.
Ginoo pamati ang amon pangamuyo. O Diyos nga ba na may pamating amon pagampo, itugot nga ang pulong kagang Eukaristiya, mangin amon kusog kakalipay, samtang lakat kami padulong sa imong ginharian, na pangayo namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Nagbibigay lakas, kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tandaan ang bawat puso, pagkat inibig mo. Ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Magpangamuyo ka mga utod, o nga akon kagay niyo sakripisyo, mahamutan sa Diyos, amay nga makagahom sang tanan. Batulunta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot. Sa kadayawan kami ang sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kay sa bugos niya nga Santa Iglesia. Diyos nga manamay, imo gin himpit ang sari-sari nga mga sakripisyo sang daan na kasugtanan sa isa lang ka sakripisyo. Bato na kag medisyoni ang amon mga dulot, subong nga imo ginbaton ang mga dulot ni Abel. Agod nga ang ginahalad sang kada isa sa amon sa pagpadungog sa imo santos nga ngalan, mangin mapuslanon para sa kaluwasan sang tanan. Ginapangayon awin ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa Ibayo imo. ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay Tapos gid. kagangay gidigo kung papuslanon sa among kaluwasan nga sa gihapon kag sa nga duog, magpasalamat kami sa imo Ginoo santos nga amay. Gamanan ka gulay katapusan nga Dios, kay sa imo nagakabuhi kami, nagagiho kag nagapadayon karon. Bisan nga umagalagi pa lamang kami sa sininga duta, ginabatyag namon adlaw-adlaw ang mga bunga sang imo gugma. Kag nagaangkon kami sang kaligunan sang kabuhi nga palaabuton, kun sayo ron ang paglaom sang katapusan nga Paskwa nga ginahatag sa amon sang Espiritu nga nagbanhaw kay Jesus halin sa mga minatay. Gani o Ginoo, nagapasalamat kami sa imo, kag amon ginabantala ang imo pagkahalang doon, upod sa mga anghales nga nagasiling. Santo, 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 Ginoo, Diyos ng mga eksito, puno ang langit kag ang dutan sa imong himala.
Santo sigaw nga todo Ginoo katuburan sa tanan pagkasantos nga ipadalang imo espiritu sa pagpasantos sa ining mga dulot. Agod nga mahimo ini para sa amon nga lawas kay dugo sa among Ginoong Kristo. So wala pa siya gitugyan sa kamatayon nga ginbaton sa ginmabuton iya ginkuha ang pamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Panagtagsay magituton ang nagasilig magkuha ko matanan kag magkaon sini kay imong akong lawas gigatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon niya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat kay ipalibot sa mga idyoton ang nagasiling. Magkuha ka matanan kag maginom sa sining kalis kay namang kalis sa akong dugo. Ang dugo sa bago kag walay katapusan na kusugtanan niya wala para sa inyo kag para sa tanan. Sa kapatawaran sa mga sala himo ninyo ini sa akong handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, magaling ka, O Ginoong Jesus. Nganiyo may amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi kag ining kalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sang handumanan sa pagkamatay kag pagkabanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay mo kami ginkabi nga mga takos sa pagatubang kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpayusa sa amon nga nagambit sang lawas kay dugo ni Kristo. O Ginoo dumdumang iyong simbahan nga napnag sa bungos sa kalibutan. Himpita sa pagigugma pod sa amon Santo Papa nga si Francisco. Sa mga bispo nga si Jose Romeo kasi na nakaparian. Dumduma ang mga sakop siya mong katilingban, yung tiliwan nga may paglaong nga mabanhaw sila, doon dumaman ang tanang kalamatay sa imo pagkaabian. Bato na sila sa pagtanaw sa imo mahimayaon nga nawong kaluoy man kami nga rediro ko nagkatambong agud nga mambit namon ang kabuhing wala sing katapusan. Magdayo kag maghimaya kami sa imo podcast Santa Maria Birhen Eloy sang Dios, podcast ano sa nga bana upod sa mga apostoles sa ng mga santos nga nagpahamuot sa imo pagi sa imo anak nga sa Hesukristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kadara sa iya, ginatag sa imo Diyos, amay nga magagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tananungog kag himaya, sa tanan mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton maluluwas, mga muyo kita sa pangamuyo, ug gintudlo niya sa aton. Amay namon ngayarakan sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan,
Puson mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan. Hatagi kami sa pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala. Kagpuligo na kami sa tanan na palaligban. Samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman. Magabalik sa Yesu Kristo nga amon manluluwas. Kaimo ang ginharian, ang gahong kaganghimaya sa mga tuig, sa mga kanuigan. O Ginoo sa Kristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles ang pagidait kinibiling ko sa inyo, akong pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang ang mga sala, kundi pagtuos ang imong simbahan, kag sunod sa imong siling at agi sa pagidait kapag iusa. Ikaw ang nagakabuhi kag nagahari sa tanan ng mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Pagidait sang Ginoo yara gihapon sa inyong katanan. Kagyara man sa imo. Tagay kita sang tanda sang pagidait. Kordero sa Diyos na nagawala ka sa mga sala, sa kalibutan, maluoy ka sa amon. Kordero sa Diyos na nagawala ka sa mga sala, sa kalibutan, maluoy ka sa amon. Kordero sa Diyos na nagawala ka sa mga sala, sa kalibutan, hatagan mo kami, sin paghidain. Iyer si Kristo, ang Kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan kita ang inrapit sa bangkete sang Kordero. Ginoo. Ginoo, nakatakos nga magsunod ka sa akon puloy-an. Ang pangimit lang lamang sa kapulong, kag magaayong akon kalag. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon git nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikit matigayon, magkarik ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kalag.
Palihog magtindog ang tanan. Mga muyo kita o Ginoo tamda kami nga ginsagod sang lawas kag dugo sang imo anak kag himua nga magsaylo ka man kami halin sa amon daan nga kabuhi sang sala pakadto sa bag-o nga kabuhi sang grasya. Nga napangayo namin ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod sa makadali para sa malipot nga pahibalo. Sining palabuton nga Lunes, July 22. Tubtob July 25, magapatigayon sang Regional Youth Day ang Archdiocese of Haro. So mayara sa mga pamatanon na nagikan sa Western Visayas and Romblon nga magatipon diri sa aton nga diocese. So diri sa aton barangay may naka-assign nga 22 delegates. So sa kangtanan sini sa mga foster families naton mayara kita schedule nga meeting buwas. Final meeting buwas alas 10 ang takna sa aga dira sa aton barangay conference hall. Sa luwat sa mga foster families kag Barangay Apostolic Council officers, meron kita schedule meeting tomorrow alas 10 ang takna sa aga diri sa aton nga barangay conference hall. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Kakamutanan binisyon sa mga hagahong nga Dios ang Amay ang Anak kag Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagidai tapos naton santos nga misa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa inyong tanan.